Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo. Kagyari ang mga top stories of the day. Today is July 16, 2026, Huwebes Kadlaw. Mga estudyante kag empleyado sang UNOR gimpapuli bangod may nakita nga bala kag note sa school campus. Tatlo ka mga suspect sa pagpatay sang American marine biologist yara na sa custody sang PNP. Mga nagapalumbaan ay motor sa Valladolid ginaayam sang LTO. Duha ka lalaki nga gintaban ng lechon manok nga wala makabayad nakuhaan sang CCTV video. Kag sa good vibes, two-wheel tractor gindesign sa mga estudyante kag teachers sang TUP Visayas kag gimpondohan sang DOST para mapahapos ang trabaho sa mga mangunguma. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginakayo nga porsyon sa Burgos Extension sa Bacolod City. Ginareklamo bangod sang mahinay nga lakat sang trapiko. Ginpalabot sa igdalupangod sa Bacolod Traffic and Transport Management Department o BTTMD ang reklamo sa mga motorista angot sa mahinay nga lakat sang trapiko. Naging tugas ang pagkaayo sang contractor sa Department of Public Works and Highways sa Burgos Extension malapit sa gwa sang Villa Angela Subdivision. Sa isa ka statement, ginpatag sang BTTMD nga wala sila o kung ang syudad man sa may nabaton nga impormasyon o kung wala sang may naglisensya nga contractor nga saradaan ang isa ka lane sang dalan para kayuhon. Ginugang pa sang BTTMD nga kung ibase sa Local Government Code of 1991 o kung ang RA number 7160, ang temporaryo nga pagsira sang dalan ang dapat ipahibaluanay sa alkalde kag kung ano ini kalawig pagahimuon para mapahibaluman ang publiko kag balikawan ang pagbuot sa mga salakyan. Ang inigadala ng isa sa mga pinakamasako nga dalan ilabi na kung aga kung nagabiyahe ang kalabanan pa eskwelahan kag pa opisina. Ginapanumdum sa BTTMD ang mga contractors kag ahensya sa gobyerno nga mag-coordinate anay antes maghimo sang road project para hindi makahalit sa publiko. Sa number 9, mga registered voters sa Negros Island region mayara sang pagsaka sa karon. Sa final report sa Commission on Elections, 3,097,201 ang narehistro nga mga regular voters para sa NIR. Nagsaka ini sa masobra 34,000 ka botante o kung 1.12% kung ipahanggit sa nagligad nga piniliay nga mayara sang 3,062,863 ka mga registered voters. Nagsaka man ang botante sa Negros Occidental. Gikan sa masobra 1.9 million sadto ka mga botante, karon 2,016,862 na ang registered voters. Ang Negros Oriental naman may 996,328 voters kag ang Siquijor 84,011. Miyara naman sang 1,054,210 ka registered sang ang kabataan voters sa Negros Island region. Padayon pagpaghanda sang COMELEC para sa barangay kag SK elections. Miyara sang 1,353 ka mga barangay sa bilog nga NIR. Sa number 8, empleyado sa City Legal Office nga nagwaslik poder ang gindagdagan sang show cause order. 5 ka adlaw ang ginhatag ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya sa empleyado nga nagwaslik poder sa isa ka ilimnan sa Golden Field Commercial Complex agud makahatag sang iya nga bahin. Ini matapos nga gindagdag na sa natunggan nga empleyado kahapon ang show cause order gikan sa syudad. Ginsiling ni City Legal Officer Carl Joseph Chu, driver sang Joint Inspection Team ang ginreklamo nga regular employee. Nakasaad man sa show cause order nga sang Hunyo 27, nag-inom ang among nga persona sa isa ka ilimnan kag sang ginsupot na siya, nagpamalibad siya nga magbayad. Iyaman ginliab ang trabahador sa ilimnan sa tubang mismo sa mga customer. Rason nga nagpasaka sang reklamo ang trabahador bangod nahulian ini. Iyaman ginsinggitan ang tag-iya sang among nga ilimnan kag nagpakilala nga katapos ang CLO. Nagpamahog man siya nga ipasira ang ilimnan
kung pabaydan sa iya ang iya mga gin-order. Suno kay Chu, kung makasabat na ang empleyado, yara na sa desisyon sang alkalde kung ano nga ang kaso o kung pasakaan siya sang kaso o kung isuspend. Samtang maisa pagit kaseparadong insidente kaangay sini ang palayon pa nga ginausisa sang CLO. Nagpasiguro naman ang CLO nga manabat ang kutob sa mga empleyado nga waslik poder. Ang process is the mayor will determine kung ma-issue ang isa ka formal charge. Included in that formal charge is also the consideration kung ma-issue ang mayor preventive suspension or hindi. But sa 5 days nga ginatag siya, attorney, on duty siya yapan. On duty siya. Hindi lang siya galing kaupod sa operations niya. Well, that's internally sa procedure namon ginkakas na sa namon kay driver na sa mo, so wala na siya namon yung paupod sa inspection. Pero let it be clear, no, ang natabo sinidiya, this is beyond office hours, outside sa regular nga functions nga ang the usual standard nga mag-inspection ba. Sa number 7, dugang nga mga police station sa Bacolod City ang ginaduso. Parayon nga ginaduso sa Bacolod City Police Office kag sang syudad ang pagpatukod sa bago nga mga police stations kag police substation sa Bacolod City. Ginsiling ni BCPO Director Police Colonel Eugene Rebadomia nga may 5 ka mga police stations ang ginahikot sa syudad nga mapatukod agud mapadasig ang pagrespondi sa kapulisan sa tiun sang kriminalidad. Lakip sa mga ginaluso nga butangan sa kaugalingon nga police stations among barangay Banago, Singkang Airport, Vista Alegre, Estefania, kag Sumag. Apang antes mapatukod ang dugang nga mga police stations, kinahanglan nga ma-declare anay ang sang Philippine National Police nga Type A City ang Bacolod City, nga sa karon yara pa lang sa Type B status. Suno kay Rebadomia, kinahanglan nga magdangat sa 700,000 ang populasyon sa syudad para mangin Type A ini. Pero yara pa lang ini sa karon sa 640,000. Apesar sini, parayon man nga ginahikot sa syudad ang mga dokumento para diri. Iyaman gisiling nga kinahanglan gid nga may ara sang kaugalingon nga mga police stations ang mga dalagko nga barangay. Sa karon, ang kada police station sa syudad ang nagaserbi kag nagaresponde sa 6 ka mga barangay. Actually, wala kita nag-re-apply. We are supplementing the documentary requirements. Nag-supplement kita to convince na pwede na kami maging class A highly urbanized city. So that we can add the number of police station, add the number of personnel that we'll be having in Bacolod City. Kasi kung 1,067 lang kita, dapat kung mag-class A kita, ganaga kita 1,500. So it's a big help. Supposedly, every big barangays may police station. And it will be easier part sa ato sa PNP for crime prevention. Sa number 6, duha ka mga lalaki ang gintaban ang lechon manok nga wala pa mabayaran. Ang insidente nakuhaan sang CCTV. Makita sa video ang pag-order sang duha ka mga lalaki sang lechon manok. Ang isa sa ila ukon sa isa ka baligyaan sa Bangga Metal sa Barangay Alhis sa Bacolod City, samtang yara sa motor ang iyang upod nga nagadala sang motorsiklo. Ginkuha sa lalaki ang isa ka lechon manok nga naputos na, samtang ginapreparar sang bantay ang isa pagid niya ka order. Ginapadaho sang lalaki ang ikaduha nga putos sa lechon manok, apang wala ini ginhatag sa manok bantay kag siya ang ginpangayuan anay sang bayad. Nagkadtong lalaki sa yaupod nga yara sa motor. Pagkaligad sang pinalang kasegundos, nag-angkas na ang lalaki kag sila ang nagpalagyo, bit-bit ang isa ka lechon manok nga wala mabayaran. Mabatian pa sa CCTV ang pagsinggit sang manugbantay sang bayad sa lechon manok. Ugaling, wala na sa sang may nahimo. Natabo ang insidente Domingo nga adlaw, Hulyo 12. Sa karon, ginatinguan sang Station 7 nga makilala ang duha ka mga lalaki. Sa number 5, mga nagapalumbaan sa motorsiklo sa highway sang Valladolid kag Banwa sang Kawayan, ginaayam sang LTO.
Para ng pagkuha sa impormasyon sa Intelligence and Investigation Unit sa Land Transportation Office, Negros Island Region, agud makilalaan ang mga involbado sa illegal drug racing activities sa Negros Occidental. Nakalabot sa LTO ang pila ka mga videos sa gipatigayon nga drug racing activities sa Bago City, Valladolid, kag Kawayan, kung sa diin may nagakatabo nga pustahanay. Agud matap na kagilayon nga madakpan, naging ang LTO nga i-report ang makitaan nga drug racing activities sa pinakamalapit nga police station. Nagpakig-angot naman ang ahensya sa tagsa ka local government unit agud magbulig sa regulasyon sa nasambit nga aktibidad. Sa tinalikdan nga bulan, may 32 ka apprehension ng LTO-NIR angot sa illegal drug racing sa Bacolod, Negros Occidental Economic Highway boundary sang Bacolod City kag Talisay City. Sa number 4, mga tiglawas sa Aboitiz Power Corporation ang nagbisita sa sanggunian panglungsod sa Cadiz City. Inibilang pagpanghanda sa natalan ang groundbreaking ceremony para sa Lunar Solar Power Plant. Ginatutukan sa pagsinapol ang groundbreaking sa 180 hectare na solar power plant kay ga-develop sang South Cleanergy Incorporated, subsidiary sang Aboitiz Renewables. Ang delegation ang ginabiabi ni Vice Mayor John Vincent Escalante upod sa ibang pagiging mga katapo ng konseho. Ang Aboitiz Power Corporation ang ginpangunahan ni Attorney Emil Ocfemia nga Assistant Vice President. Kung tigayon nga mahuman ang planta, ginapabot na mag-generate inisang 171.110 megawatts alternating current sang clean and renewable energy. Mas tagapakusog pagid ini isang posisyon sa syudad bilang premier destination para sa renewable energy investments and sustainable development. Nagakasayuran man ini isang dugang revenue para sa syudad. Damlag pa, ginsiling ni Mayor Salvador Escalante Jr. sa July 24 na set ang groundbreaking. Ini ang first phase sang Aboitiz project kag may separado nga 300 megawatt solar farm sa idalom sang phase 2 sa barangay Mabini. Iyaman ng siling nga ang duha ka mga solar farms ang magasakop sang 400 hectares kag ginapaabot nga mag-produce sang 600 to 700 megawatts sang kuryente. Sa number 3, SRA Administrator, ginarespeto ang desisyon ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson na mag-go green sa ila sinipakigbato kontra sa peste nga RSSI. Sa ginrelease ka statement ni SRA Administrator Pablo Luis Azcona, iyagin siling nga ang kinahanglan sang sugar industry subong kuluyag sa mga mangunguma nga makarecover ang mga standing crops gikan sa kahalitan sang RSSI amo ang immediate nga aksyon. Ilabi na nga halos 3 na kabulan ang nabilin antes ang galing. Kung natural control ang gamiton nga pamaagi sino kay Azcona, hindi ini mangin madasig, hindi man barato. Sadto pa man sino kay Azcona, ang SRA ang nagagamit na sang biological kag natural control sa pagtap na sang RSSI. Naga-mass produce na gani sila sang fungi kag local parasites. Iyaman din siling nga sa press statement sang CONFED sa tung June 3, giningiyo sang grupo ang DA kag SRA nga magpatuman sang large-scale preemptive measures kaangay sang aerial spraying. Rason nga nakibot sila sa ginpagwa nga pahayag sang isa sa mga lideres nga si Anay Governor Rafael Coscolluela nga advisor man sa Governor's Office nga may lain nga opinyon. Kung tani suno sa kay Azcona, nagatagman sila sang tion nga magpamati sa real experts. May mga farms nga ginigo sang RSSI nga nagamit sang drones kag tigayon nila na minimize ang infestation paagi sa low and slow methods ng spraying. Sa dalagan sang infestation, karon ang probinsya sara makapamierde sang 33,000 hectares sang sugar production o kung 150,000 metric tons sang raw sugar kung wala sang immediate intervention. Nagasalig sila nga ang chairman sang RSSI Task Force may nagakaigo nga solusyon. Kuluyag sang probinsya mangin involved sa gihapon ng original task force nga gin-set up, nagapabilin ang commitment sang SRA diri. Magahulat sila sa abiso sang gobernador. Samtang magasugod naman ang SRA sa pagbulig sa Negros Oriental nga bukas sa immediate solutions.
Sa number 2, 3 ka mga suspect sa pagpatay sa American marine biologist ang sa karon yara na sa kamot sang PNP. Nakilala o kung ginkilala sang live-in partner sang American national ang persona o ng suspect nga nagmolestya sa iya. Yaring report ni Sheila Hilera Braga. Muna sunod siya balay. Magmamig ka doon. Ngunit siya? Nilip na ako. Kasi ngalan mo? Ngalan mo? Ngalan mo? Pagkatay mo kanina, humingi ko isang balang. Diyan Pilipinas. Okay katungod pagpakahilo ma. Positibo nga ginkilala sang 34 anyos nga live-in partner sang American marine biologist ang lalaki nga nagmolestya sa iya sang ginsulod ang ilang balay sa mga suspect samtang nagalantaw sang TV sa Sibulan Negros Oriental. Ang isa sa ila ang moang nagtiro sa ulo sa iya kahagugma nga si Dr. Kent Carpenter. Nadakpan sa separado nga operations Miyerkules ang gabi ang duha sa 3 ka mga suspect sa pagpatay sa American marine biologist nga sanday alias MO 26 anyos kag alias JF 40 anyos. Samtang Huwebes ang kaagahon nagsungka sa kapulisan ang ikatatlo nga suspect ginkilala kay alias CD 21 anyos. Ginsiling ni Captain Stephen Polimar, spokesperson sang Negros Oriental Police Provincial Office, si alias MO amo ang nagtiro kay Dr. Carpenter, samtang ang duha niya ka mga kaupdanan ang nagserbe bilang lookout. It's too early for us to give our opinion on if there is a mastermind on this incident. So we are as to the remaining mga at large. We are still continuing our hot pursuit operation against them. So rest assured that we would be able to take hold and arrest these 2 other mga at large. Subong nga adlaw ipasaka ang kaso nga robbery with homicide sa 3 ka mga nadakpan nga suspect. Ang 73 anyos nga si Carpenter ang isa man ka professor sa Silliman University sa Dumaguete City. Sa karon naga-coordinate ang Negros Oriental PNP sa US Embassy kag pamilya sang biktima sa kun ano ang matabo sa bangkay sang marine scientists. Sheila Hilera Braga para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, mga estudyante kag empleyado sa University of Negros Occidental Recollet sa UNOR ang ginpapauli kay nasang udto. Ini matapos may nakit-an nga bala nga may upod nga note nga may nakasulat nga pagpamahog mismo sa sulod school campus. Makita sa sini nga video ang pagwa sa mga estudyante sa University of Negros Occidental Recoletos pasado alas 11 kay nasang aga. Pati mga salakyan nagpilahay sa pagsugat sa mga estudyante. Ini matapos kaging suspend ang klase kag opisina kasunod sang security threat. Ginsiling ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Eugene Rebadomia, wala sang bomb threat nga natabo sa eskwelahan, parehas sang unang impormasyon nga nagwa sa social media. Suno sa iya ang pagsuspend sang klase, ang bangod sa report sa security office sang eskwelahan sa PNP nga may nakit-an nga bala sa hagdanan sang senior high school building. Sa tupad sang bala, may papel man nga nakit-an ang kapulisan nga may nakasulat nga plano nga pagtimalos sa mga nagapang bully. Matapos nga ginsuspindi ang klase, nagdinaguso ang mga ginikanan sa gwa sang eskwelahan agud pangsugato ng ilang mga kabataan. Parayon pa nga ginausisa sang kapulisan kag sang eskwelahan kung sino ang nagdala sang among mga bala pasulod sa school campus. Sa isa naman ka statement, nagpasiguro naman si Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga wala sang physical violence nga natabo sa nasambit nga eskwelahan kag nagapangabay man ini sa publiko nga mangin kalmado kag siguraduhon nga insakto ang mga impormasyon ilabi na sa tingod nga kaangay sini. Samtang may isa naman ka mensahe nga nagalapta online mayangot sa plano nga pagpanggamo sa mga eskwelahan sa Bacolod kag sa isla sang Negros. Nalakip sa among mensahe ang UNOR, Bacolod City National High School, Maranatha, Daet Elementary School, Vinson Piloy National High School, Mabini Colleges, kag Kamambugan National High School. Ginausisa pa sa kapulisan kung diin nagalin ang ini nga mensahe. Ang persona nga nagpadala sa sini nga mensahe ang sarang makasuhan kag mapreso.
Amo na naging report sa amo, may nakita ko nung mabala sa may hagdan niya duha ka bilog. Amo lang man siguro ang kuan, amo naging katuwa sa ato niya pulis. Pero wala sang bomb threat. Kaya ang bomb threat is different sa siguro gin-report lang sa bata ang may nakita sa nga bala. Amo na siguro. Kaya tika may mga posible may mga frame dira nga estudyante wala ta kabalo kung anong kuan. Sige. Pero bomb threat kay pamangkot mo abi sir kung may bomb threat. So tama ang sabat namo niya wala. Kag sa good vibes, isa ka two-wheel nga tractor ang gindesign sa mga estudyante kag teachers sang TUP Visayas kag ginpondohan naman sa Department of Science and Technology. Ini para mapahapos ang trabaho sa aton nga mga farmers. Yaring report. Ini ang two-wheel tractor. Traktora nga duha lang ang goma. Mas mahapos si maneuver, hindi bugat para sa duta. Mas barato kag mahapos lang i-maintain. Sarang maka-attach diri ang kalinlain nga mga equipment depende sa kinahanglanon sa mangunguma. Ini ang design sa mga estudyante sa Technological University of the Philippines, Visayas. Pinagi sa pondo halin sa Department of Science and Technology. Ang RU Foundry and Machine Shop Corporation ang nag-fabricate sini. Sunod sa campus director ng TUP Visayas nga si Eric Maluoy, gin-design ini nga mahapos lang gamiton, plug and play, kag pwede lang makayo mismo sang mga mangunguma kung kinahanglan. Pero this is plug and play. Ang farmers can fix this. Hindi nila maobra. Tapos, hydraulics na. Hose lang islan lang ang oil, islan lang ang motors, and that's it. Unlike mechanical nga you have to overhaul and you have to go to the machine shop and then maybe at some point in machine shop. It takes a lot of time and money, but this one is plug and play. Gin-turn over inisang kahapon sa mga mangunguma sa idalom sang Small Farmers Association of Abuanan, Dulaw kag Atipuluan o Consfada nga nakabase sa Bagu City. Ini man ang organisasyon sa mga mangunguma nga nakabenepisyo sa pandayan sa buligman sang DOST. Sila na mismo ang nagakaayos ang ila equipment kag nagahimo sang ilang nga tools. Sunod sa kay Ramon Oy Sr., ang founder sang RU Foundry and Machine Shop, mas maayo kung ang mga mangunguma matagaan sang pandayan para sila na mismo ang makaayos ang ilang mga gamit. Hindi na sila magkadto pa sa machine shop nga kung kisa malayo pa para sa ila. Kunti sa pandayan, max date na siya nga maubra ang farmers sa mga basic tools initially. That is what we call first pandayan 1. Sa pandayan 1, basic tools anay. Then of course, the government had given a lot of equipment all over the Philippines na wala sa support services. So, they lack equipment. So, kung ma-breakdown ng equipment sa bukid, it can be brought down to the town proper 15 kilometers or more. It will be very expensive for the farmer to have it repaired. So, putting nga pandayan in the rural area, well, the farmers will be the one that will repair the equipment that was given by the government. Dako ang pagpasalamat sa mga mangunguma kay pinaagi sa sining nga two-wheel tractor, mapadasig ang ilang nga trabaho. Halimbawa sir, nagadali nga mo ubra kay tungod nang hindi ta pagdulao ng kultura ta sa pagpanguma ang aton nga old method rusugong ara kita sa high technology, sa highest technology si maupod kita. Instead nga obrahon ta sa isa ka semana, obrahon ta ni kung may amo kita sini sir ho, obrahon ta ni sa isa lang ka adlaw. Suno kay DOST Provincial Director kasi Engineer Alan Francis Daraog, kung nagabinuligay ang gobyerno, academic kag private sector, mapangitaan sa pamaagi nga maka-innovate sa panibagong teknolohiya kag mapangitaan sa solusyon ang mga problema. On behalf of the Department of Science and Technology Negros Island Region, we commend the Technological University of the Philippines, Dr. Eric Maluoy and staff, the Technical Working Group for the rigorous engineering works, and we thank all cooperating agencies for proving that when science, technology, and innovation, and local industries, RU Foundry Machine Shop Corporations especially, collaborate, we create solutions that directly uplift the lives of our people, especially our farmers. Itest sa mga mangunguma ang tractor kung may dapat nga baguhon o kung i-improve pagid, kag sila mag-recommend sini sa DOST sa TUP kag sa RU. Congratulations sa mga estudyante sa TUP Visayas, sa DOST kag sa RU Foundry.
Kag shoutout ana sa aton nga live viewers subong nga hapon si Jessary Garucha Hivero, maayong hapon kay Digicast Sir Roming, kag sa tanan nga staff sa Digicast Negros. Certainly shoutout kay Toto Sean Andre nga congratulations kay perfect i-exam, sana all perfect. Ako na attendance lang to eh. God bless. Si Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast and Sir Roming, watching from Bacolod City. Si Ma'am Chona Evangelista Caredo, maayong hapon Digicast Negros, watching from Singapore. Si Lindol Sunyo, maayong hapon Negros. Si Jojo Clavel, maayong hapon Digicast Negros. Halong kagabali Sir John Randolph Rubin Hart. Kagamuya to ang top 10 nga mga balita sa Negros Island Region sa buong adlaw, tubtub sa buwas. Ako si Romeo Subaldo, maayong hapon.